Gininsistar naman ni Senator Robin Padilla nga madugay na ginabaton sa gobyerno ang paggamit sa teleconferencing platforms kaangay sang Zoom para sa hearing, meeting, kag iban pa nga mga proseso. Ginquestion pa ni Padilla kung nga daw gulpi lang nga nahimo ini subo nga national issue. Ginpost ni Padilla ang iya reaksyon matapos ang tensyonado nga diskusyon sa Senado kagabi kasunod sang proposal sang majority bloc nga tugutan nga makatambong kag makaboto ang senador sa sesyon sang Senado paagi lamang sa video conference o kon online. Suno kay Padilla, 4 ang abogado sa majority kag may 1 ka abogado sa minority. Kung hindi na maghang panay suno sa iya, ang mga abogado sa mga pagsulundan sa Senado, dira na kag ipaagi sa botohay sa mga miyembro kag amo ini ang matuod nga demokrasya kag parliamentary. Nagagwa pa sa tono sang post ni Padilla nga gina-enjoy sini ang debate sa Senate floor. Kagabi kag ginraragway ini nga Westminster-style parliamentary debate. Pahayag pa sini, majority rules, minority walkouts, I love it. May linya pa sa post ni Padilla nga nagasiling, cheers mga comrades sa charter change, I feel good, so good. Yari pa ang dugang nga pahayag ni Robin Padilla. Comment ko, Yes, sir. sayang, ang ganda pa naman ng debate. So, dapat nag-stay na lang sila at pinagbotohan. Sana, sa susunod, tuloy-tuloy yung debate para yan naman talaga ang silbi ng democracy. Dapat tuloy-tuloy ang debate. Sayang kasi sayang. Ang ganda na eh. Nire-railroad daw, sir? Minamadali daw or binabraso? Pinamadali raw po, Ayaw ni SP yung ganung salita. Pero Senator, bakit nga ba kailangan na itong desisyonan bakit ngayon? kailangan Ang saan tingin nila para dun sa makukulong ninyong mga kasamahan? Uy, huwag naman kayong ganyan magsalita. Pero sir, hindi. Pero sana yung nahalagahan na matapil na siya. Si Senator Robin Padilla.